Nga abala nga nagaabot sa mga tawo ang kasubo, kalisod, mga pagantos, sakit kag balatian, kag ang mga kabudlayan, samtang siya nagakabuhi sa sini nga kalibutan. Ang ini nga pamangkot normal lamang sa mga tawo, kag ang masami nga sabat sini amo nga bangod siya buhi. Matuod ina kag ini hindi manigar sa mga matuod nga mga nagakahanabo sa aton kabuhi bilang tawo. Pero kahibalo ka bala nga hindi amo ini ang plano sang Ginoo nga amo ang naghatag sang kabuhi sa imo. Kahibalo ka bala nga ang plano sang Dios sa tawo matahom kag ini tanan para sa kayuhan sang tawo nga iya ginpalangga. Ini nga mga butang na eksperyensyahan sa mga tawo, umpisa sang ang tawo na hamulag sa Ginoo bangod sa iya nga paglalis, paghimo sang sala nga ang mga butang nga iya ginhimo wala nahamutan sang Ginoo. Ang sala